Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Monday. Lunes kita mga kaaksyon, yari kita sa December 26 ang kaywatan man subong adlaw ti ang pagsugalaw sang ika-54 lang at tuig mo sang CPP NPA mga kaaksyon anibersaryo subong sang CPP mga kaaksyon sang Communist Party of the Philippines. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. So marubugnaw ang tiyempo ta since pasad tong biyernes ang gabi tubtob sining mga inoras marubugnaw ang tiyempo nato no mayo maning ti bisan paano galing kay sa iban nga mga lugar to grabing pagbaha no diri sa aton ulan-ulan ginagmay tapos may pagro-init man kung kaisa nga mabatyagan pero nami gidang tiyempo no templada pero less lang sang mga ginatawag nga kuana nga mga pagkataro kag trangkaso sakit sa ulo ilabi na kon wala unod ang bulsa no. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karon nga adlaw wala sang opisina so bali ang opisina is 27, 28 and 29 pagka 30 to 2 January 2, 2023 wala naman sang opisina pahuway naman kita mga kaaksyon. Sige, mas lawig-lawig nga pahuway. 3 lang kadlaw ang nakapain para sa sining tuig 2022 mga kaaksyon. Magainop na kita upod ang mga report sa ato sining mga aksyon unit reporters karon nga adlaw mga kaaksyon namon sa kahanginan. Kamusta mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod. Kalakip man sa taga-probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad plus man ang aton sining mga kaaksyon sa oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag sa mga kaaksyon ta sa area sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clan ni Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanta na ko ang inyo sinikaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Karon dugay-dugay dalawang mga balita sa atong sining nga mga aksyon na unit reporters plus manining na talana by 1 o'clock sining nga hapon ang lubong ni Attorney Dan Pontevilla, no? Igadulong na ini siya sa katapusan nga paluayan dira sa Rolling Hills Memorial Chapel sining nga hapon mga kaaksyon aton hibaloon kay si Aksyon Alvin Grab ang aton sining nga patrol ato yadto sa area sang Barangay Alihis and ma-proceed sa Rolling Hills Memorial Chapel karon dugay-dugay sa daligid lang ha sa mga kaaksyon ta matag tanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Buliga pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, nga ha? makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang hatag sang ni God. Labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 impunto na naton oras, tigirigma na, tigpalanyaga na sa mga kaaksyon ta, paghimos na sang palanyagahon naton mga kaaksyon. Kay parang tapos-tapos na, no? Ang atong sining hilimuon sa sining udto, way man sang opisina, libre man except lang sa mga mall sa sining adlaw mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Standby Aksyon Alvin Graba, untang balita sa Patrol Live Extension Coffee Mix mga kaaksyon. Ang Live Extension sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kantuan ta rin balita ni Aksyon Alvin Graba, sining mga inuras nag-preparar na ang mga residente kag ti mag-kumpanyar sa sining lubong ni Attorney Dan Pondevilla, ang Noneco manager nga ginlutang
Way gid sang progress report pa daw buwas pa ma-convene ang task force nga gin-create sang Bacolod, no? Hibaloon tang sitwasyon dira sa area ni Action Alvin Graba plus pang napulo ka mga miyembro sang NPA sa Negros nagsungka sa mga otoridad antes ang 54 nga tuig sang CPP founding anniversary nila mga kaksyon. Kag Philippine Coast Guard sa bugos nga Rion 6 may panugyan sa mga mangingisda sa malain nga panahon. Yari ang countdown sang balita ni Action Alvin Graba. Action Alvin, kamusta dira? Aksyon na Rex subong sini padayon pa ang pag-abot sa pila ka mga abyan upod sa trabaho, even ang pamilya mismo no ni Attorney Danny Pondevilla sa haya sini. Actually subong sini aksyon na Rex diri sa may Redemptorist Church sa likod bala Dampi Action Art, rather action na Rex. Redemptorist dira sa may sa Kino Drive. Ari diri sa likod sang simbahan. Diri na pahamtang ang mortuary, Sanctuario de Maria nga Sanctuary, nagagasubong sini nga tinion gapatigayon sang tribute ang pamilya Abyan kaga iban pa, samtang ginahanda na ang misa. Dugay-dugay aksyon na Rex mga 1 o'clock magahiwat sang Santos nga misa Requiem Mass ini aksyon na Rex patigayon sa sulod mismo sang simbahan diri sa Redemptorist Church kag ang alauna ang lubong sini. Now, ano oras ang masugod ang misa? Alauna ang misa aksyon na alauna, so more or less sa kauras mga alas 2 ma-move na padulong sa may Rolling Hills. Daw Rolling Hills ang lubong sini Action Alvin, no? Correct, aksyon na Rex, naka-istorya taman ang ibang sining mga kapanitan, kaprezentihan. According to them, alaunang misa, Rolling Hills, dito sa igalubong Action Rex, after sang Santos o con Requiem Mass Action Rex. So nasiling tana, ongoing pa man ang paghatag sang tribute sa sining tinion sa iya sining mga kaupdanan sa obra, ara mismo sa sulod ang pamilya man Action Rex. Although may nagpalayo kita jutay para hindi man kuan bala Action Rex, hindi man maguba ang ini nga programa nga gina patigayon man sang iya sining mga kaupdanan sa obra. Ari naman diri ang pila ka mga empleyado man kaga official man sang Nuneco Action Rex ang ari diri ang presidente sang board sang Nuneco arada ang Seneco pagid siguro do araman da sila siguro mo. Kagina antes kita nagpadulong diri gahambal na tong presidente sang board sang Nuneco Action Rex. Antes kita nagpalayo makadali sa ila kay para hindi kita makadisturbo sa sining ginatawag bala paghatag tribute para na diri sa katapusan nga adlaw nga haya kag ang lubong karon nga adlaw man ni Attorney Danny Pondevilla. Kuno mo una ang tribute kontra sa mass. Yes sir, tribute danay. Diri sa may mortuary diin na pahamtang ang bangkay sini ni o nang haya mismo ni Attorney Action Rex. May tani kung samtang process na may masiling akong nagpatay sa iya. Do kanami pamatian tani no? Kabay pa may mag-ako Action Rex para kahit paano naman matagaan hustisya bala. Gani ang kamatayon sini ni Attorney Danny Pondevilla Action Rex. So far, amo nga pila ka mga sitwasyon na diri, maybe after sa sining ginatawag nila nga sining pagpulong-pulong sa ibang sining mga kaupdanan Action Rex. Kasi dugay-dugay sa kada mga public officials nga makita or so far, mga kakilalang mga permanente lang pamilya? Wala pa kita so far diri Action Rex may nakita nga mga prominente. Sino ganining utod yang pulis ganini? Si Lieutenant Colonel nalipat ko sa first name ni Lieutenant Colonel Pondevilla. Pero Rolly bla mo to Rolly? Yes, sakto na Rolly. Ara sa sunod ka gina Action Rex. Si Ma'am nakita naman ang utod niya naman sa sunod. Samtang patigayon sining tribute Action Rex. Lan taon ta base makakita mo kita sa mga official man sang banwa o kung syudad within sa kupan man sang Nuneco Action Rex at least para makuha. Sige, signal lang direct karang gumayara ka Action Alvin nga ma-interview
Yes, sir. Sakto na Action Rex kung may makakita kung kita sa mga official. So, isalot ko na lang ni Action Rex ang atong siling balita. Sige. Nagika naman sa Philippine Army sa diin. Subong adlaw, nag-aumpisa naman ang programa. Gina-abi-abi ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ining pagsungka sining napulo tanan ka mga rebel returnee matapos nag-surrender sa mga otoridad sa tatlo ka separado nga time o nga Jempo Action Rex dito sa syudad sang Gihulngan pila ka adlaw antes ining ika-54th and founding anniversary sang NPA. Now, sunod diri kay Lieutenant Colonel William Pisase, ang battalion commander sang 62nd Infantry Battalion, December 20, Action Rex, una nag-surrender ining duha ka mga miyembro sang NPA, amo sanday Crasiolo Landisa, alias Ka Claire, 53 anyos, Regent Landisa, alias Ka Angel, 22 anyos, lunsay mga miyembro sa Central Negros Front sa Committee Rion, Cebu, Negros, Siquijor, Caga, Bohol, Action Rex. Tanan ni sila, ining mag-amay ni taga Sitio Anahaw, Barangay Trinidad. Now, December 21, the following day, ginsundan sang anom pa ka mga miyembro sang NPA nga si Sanday alias Ka Jonah, Ka Tadlong, Ka Bradley, Ka Prince, Ka Bugtong, Ka Gary. Then December 22, sulo kay Pisate, duhaman gyapon ka mga miyembro sang Central Negros 1 ang nag-surrender na amo sa kanday Ka Bin o Ka Bian, Ka Robert Action Rex, kag voluntaryo nga nag-surrender sa mga security forces kag turnover man ang ila sini nga mga armasa. Ang pag-turnover Action Rex sa mga armasa, actually isa ka M16 rifle, isa ka Colt M203 40mm grenade launcher, isa ka 357, isa ka duha ka caliber 45 pistol. Naudugang pagdiri ni Pisase sa pag-surrender sining napulo ka mga miyembro sa New People's Army, resulta ini sang wala untat nga focused military operations kagya sang ila sini nga Joint Enhanced Military Police Operations sa diin na istorya niya Action Rex ining napulo na ginaaligar na takaan o kung daw nakapuyan bala sa Halaka Panago, kag Halaka Dalagan, kag sa diin gusto na nila nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Pisase. Dahil sa sustained operations natin, ngayong anniversary nila, may 10 nag-surrender sa kanila. Paano po ba sila nag-surrender at ano po ba yung mga dahilan? Bakit po sila nag-surrender, sir? Actually, before sila nag-surrender, may ongoing tayong mga focus military operation at saka mga joint operation with the PUP dahil nga ina-anticipate natin itong upcoming anniversary nila. Yun yung nag-trigger doon sa naunang dalawa na nag-surrender. Kasi pagod na daw sila sa katatakbo, gutom, kaya napilitan silang lumabas. Ngayon, sinundan kagad ito nung 6 naman at saka last itong dalawa. So a total of 10 lahat yung surrendering natin. Very timely po itong nangyari, sir, no? Kaya pahayag diri ni Police Lieutenant Colonel William Pisase. Pakaroon ng tadalang ang Philippine Coast Guard Action Rex, no? Ang ining balita ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas ka dosage ang vitamin. Graba, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat
Lakas ginaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Pabalikan talang sa karon kung may mga kaganapan dira sa Redemptorist Church. Dira ginhaya ang bangkay ni Attorney Dan Pondevilla. By 1 o'clock maggona sila pa Rolling Hills. Dulong na sa katapusan nga palawayan ini si Attorney Dan Pondevilla. Daligi lang mga kaaksyon. Standby na aksyon Art Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Pagkatapos lamang sini. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa barangay. Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:17 ang aton oras. Live extension Super Fiber anay kita may connection sa may kong kulon.
Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:20 na nga aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Selebrasyon sang Pasko nangin matawhay suno sa pamunuan sang City Disaster Risk Reduction and Management Office, no? Paghalong sa mga bakuludnon, padayon nga ginapanugyan ilabi na sa mga magatambong bla sa countdown sa New Government Center. Kagang palumpok kijay kay basi ko may punggal naman nga kamumuo. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Yes, Action Rex, at least tumaya kung parte sa Christmas. Naway pa sang naloktan, kabay pa hindi na matabo. Hindi na mataway, no? So far ang Bacolod City, wala sang recorded nga nangin biktima sang firecrackers kag pyrotechnics, no? So diri sa kay Dr. Ana Mariala Niponan, actually nagka-record sila sa 24 to 25. Pero atong kaso kalabanan mga minor accident pa. No, may ara sa aksidente, ang iban diri bangod nga nakainom, no, kung nagmaniho sa salakyan, nga sunod diri sa kay Ponan, di nagresulta sang pagka-damage o kung pagka-hospital. Isa lang actually ang ginala sa hospital, naging respondihan sa ila sining team na on duty. No, kaya ngayon actually ang duty sa ila sining mga personnel o mga responder in kaso gitman nga may ara sang nagkatabo nga insidente. So, ang yalan ni Panugyan, no, kay di sa palaputon December 31, may countdown dala sa bahin sang government center. Diba si Damo naman magkaradto da kag since nga may raffle, may auto galito nga pwede dagono. Auto? Ha? Auto? Auto, kulukog motor. Abi ko auto mo atiko. Auto Auto te siling nga kuno Panugyan, basi ko makainom-inom ka mo da. Hindi na lang magdala sa lakyan. Kung may mag-inom, kung may magdalagi man sa lakyan, ang wala yan nagainom. Kay sila kung pamilya ng inos ni Kaupod, mabudlagid, no, kung hinali mabiktima sang ginatawag nga aksidente. Kay sila nga namin kan isumong, basi waiman kwarta, gurong tayo nagmakal sa palupok, kay wais ang recorded nga nangin biktima sa palupok. Kag jutay ang supply, Jutay kag mahal, Oo, mahal. Grabe, ang supply kaninit katama. Pilang nahot lang si Aksyon Henry, nagbakal daw isa lang kabilog. Muna? Oo. Why na supply mo? Mayara man, pero mahal. Mahal, di ka budlay nga tapalupok pa lang belasang triangulo, galain buot mo. Maparecord ng tapalupok Tapos sa karaoke lang butang mo na kay gasagana lang blaw. Wala, ibuti kuhan mo, angot mo ng cellphone mo nga dapat na kuhan. Na-download kagi angot sa Bluetooth na tunog Piho na.
yun na, yung atubang spiak balay mo bla. Ambal siguro na, no, ninggad-gad Jackson Rex na pasigabong isang kwadyaman, isang public address system, sa South niya, diri, kinatubang sa akon. Laban. Reklamo sa ito, ano kayo kagahot, kundi na. Kamo na, para mangin safe. Ang talugan rin Dr. Punan, paghalong kita. No, of course, ang mga pagkaon sa gyapon nga ginapreparar sa parabutan. Mahalaga siniyo, dawagin man sa recorded, o pag man tayo ni tub-tub sa katapusan nga nagasaulog kita sa bagong tuig. Yari si Dr. Ana Maria Lani Punan, ang tagpamuno sang CDR Rimao. Sa colony sa Amon, we have 4 minor accidents, no? Sa 25, we have 2. Pero ang isa yung rapid transport sa Corazon Locsin because they unconscious kay tihubog, possible head injury, so gindalan sa hospital. Useful man kay nawala man ta mga maski mga palungkok ng mga aksidente wala man. Amon gina-encourage tani ang mutob lang hambal kung community fireworks na lang para iwas ang aksidente. Kung di gid ma-avoid, so careful lang sila kung magpalungkok kay ng although nga hindi gidya 100% pa nabawal gid ba lang. But we are encouraging them to buy ang sa safe na ano nang hindi bala nang grabe gid ang palungkok, no? Kung mas mayo gid siya nga especially mga kabataan hindi na pagpabayaan sa mga ginikanan na sila lang. Kakainom, please don't Maria Laani Bolan. Ang atong balitagikan sa Bacolod City Hall, magdadulong sa inyo sa live extension Super 5 mo, makabuligid agunda, mangin tino ang atong kinaigagsan na avoid sing natawag. Yes, tama. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa Ginaksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Dali gilang aksyon na Marlon Hinovia standby na sa Kapitolyo pagkatapos lamang sini. Magbalik ang aksyon. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad
ang katapo sang Bago City Health Office. Gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga aga kag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo din nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang iya ko sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa TM nga ginatag sa amon hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat no nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay kung sa iyang mga kaupod nga mga opisyalis kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini.
Namanyak ka na klase sa babae! Namanyak ka! Mensahe sang paghigugma pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:35 ang aton oras, mga kaaksyon. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Bulk Water Project o prioridad ni Gob Lacson sa tuig 2023, mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, antes para managbiya dari temporaryo si Gobernador Bong Lacson sa Negros Occidental para sa official travel. Pagkadto dito sa may pungsod Singapore, ginapalayag niya nga isa sa mga prioridad sa Yasarik Administrasyon pagsulod sa tuig 2023. Waning bulk water project nga ipagi sa public-private partnership o kon PPP. Tako ang paglaom sa gobernador nga by 2023 mayara na sa public bidding patigayunon. Agod tong may baruanggit ko na ang kayuhan kag benepisyo nga mahatag siri Negros Occidental. Pero hambal sa gobernador, way pa naman so far may baruan kung pilagid ang balor sa kapugusan sa proyekto. Kaya subong ari pa lamang ini napaidalom sa pagtuon kag damo pa sa mga meetings nga patigayunon. Upod ang pila ka mga investors antes ang bidding process. Ang ining proyekto kung matigayon hatag ini sang water supply sa syudad sa Bacolod, sa Talisay kag syudad sang Silay. Amo nang inisyal nga mga local government units nga masuplayan sang tubig. Pero hambal sang gobernador nagalaom siya nga hindi lamang ining tatlo ka mga LGUs o kung tatlo ka mga lugar ang mahimo suplayan, kundi kung pwede pa lang ilog nga Negros Occidental. Pabahin naman ni Provincial Administrator Attorney Rifando Diaz, ining bulk water project na siling niya nga magatap ini sang ginatawag nga surface water halin sa Imbang River dara sa Silay City kag Malogo River sa bahin naman sang Victoria City kag Ibi Magaluna nga border. Play amo na sang kuhaan sang source sang water para sa Silay City Water District, sa Talisay City Water District ag sa Bacolod City Water District. Yari si Provincial Administrator Atty. Diaz. Mismong specific nga feasibility study kag tanan nga components niya sini para ang aton nga bulk water project madayon na gid sa sini nga madason nga tuig, no?
So we hope to come up with technical and legal, tanang social, environmental nga mga concerns, no, aton studies, so that it can be incorporated in the feasibility study. This will be the basis of our terms of references para by June as scheduled, no, we hope to meet that schedule nga ang aton nga terms of reference ready na kag pwede na naka-invite sa aton nga mga private partners nga mag-invest sa sini nga bulk water project sa aton probinsya, nga makahatag tubig sa aton nga mga LGUs, no, ma-determine na gid so that it can be considered, no, sa aton nga initial coverage area. Kay if not, mangita na makamilain nga LGU nga willing pagid nga mag subscribe or magpangayo sang supply sa aton nga bulk water project. Pagbabalik na rin ni Governor Bong Lacson sa Negros Occidental by January 4 kamanti December 28 to January 3 ayan sa nga pagpadulong dito sa may Singapore. Pabalik kini papanlaban nga mayaran man siya sang iga-anunsyo kung ano ang resulta sa nga official travel dito sa may Singapore. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na malumiro bayaw na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hidovia, DTX 500. Gina problema mo ba lang mataas? Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad.
Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa amin. Kung ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time plus 12:47 ang aton oras kadtuan tayo si Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office, no? Selebrasyon sang Pasko sa probinsya sang Negros Occidental nangin matawhay man kuno sa bugos nga probinsya, no? Kag babayi nga naga-jogging nabungguan sa motorsiklo sa syudad sang Kabangkalan, patay ini ang biktima. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Aksyon Rex, wala man sang mga Christmas-related incident ka nagluntad kapon nga daw malinsang nga tungang gabi sang 25 Oktober kagabi mga alas 11:59 Aksyon Rex diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa report diri sang Nokpoy laging payag nga kung krimen ang pagambalan daw lagid man sa mga significant nga mga insidente nga nagluntad labi na nga halos tanan nga mga kapulisan sa probinsya nagka-heightened alert sining adlaw sang Pasko. Aksyon Rex sunod diri kay Police Lieutenant Judge Catalogo
soon to be Police Captain Judices Catalogo na. Kaya actually may-ari na ni order para sa promotion. Galing kay wala pa doning. Pila ka bilog sila na promote action dyan? For Region 6, tanan nga nag-apply, 171 ka mga police, sa Police Captain Action Rex, wait lang gid. Ari sa kon ang listahan eh. Kay sa BCPO daw, ang sa Station 6 bla? Si Police Lieutenant Dax Antelian promoted to Captain. Iyang deputy, si Police Lieutenant Andy Ofalia promoted to Police Captain man. Si Police Lieutenant Di Pasokat promoted to Captain man sa Station 1. Damo sila. Anyway, sa Region 6, Abi Action Rex, ang 172 nga nag-apply, 171 ang gin-promote. Isa lang ang daw wala na promote pero wala pa idea kung ulihin lang gawa or hindi isa qualified for promotion Action Rex, no? Pero ining si Catalogo promoted na ni siya. Effective na actually December 12 ang ilang order. Galing kayang doning ni sila sa January 10 pamong. So, ang balian di lang ana, lieutenant lang alay samtang wala pa natakod ang ila Action Rex nga doon, no? Anyway, bago rin ni Catalogo, wala sa mga krimen nga related sa Christmas nga nagluntad kapon. Ang isa lang nila ka problema, kaya kadata, Action Rex sa mga aksidente nga nagluntad, diri sa Negros Occidental, makon mo, nag-trending online, ang natabo dito sa Banos ng Binalbagan, kay sa Binalbagan, Action Rex, may karatula, ng Binalbagan nga nakabutang sa pagsulod mo gid sa ilang boundary, tingalang tao nga nalbagan na lang ko nung bilin kaya ang BI Action Rex mo binungguan kaslakyan. Wala labot sinati ang baldo ni Catalogo may mga ingagaw pwede mag-aksidente 24 sa hapon may pila ka mga minor injuries nga involved sa mga accident. Kaya sunod sa iya amo man ni nagpasaka sa crime rate sa probinsya sa Negros Occidental. Nunubo kag wala sang kaso sa mga nilutanganay, binunanay, pagpanglabo o kung mga age-focused crimes. Ang problema lang sa Rex is ang aksidente nga nagaluntad sa probinsya. But generally, ginakabig rin siyang nokpong at generally peaceful man ang selebrasyon sang Pasko sa probinsya, subong man ang Sam Kadlaw nga Aguinaldo Mas kagin padigayon Action Rex. Yari si Police Lieutenant Catalogo sa itong interview. Christmas celebration nato niya, na-assist nato nga generally peaceful, but wala kita sa recorded nga major incident, especially sa Negros Occidental. And the same pronouncement man sa GPIO sa Camp Rami, si Maman mismo naghamba dito sa our GPIO, kaya this is also makonsider di man generally peaceful, kaya wala man sa na-record nga incident sa bilog ng Pilipinas on Christmas Eve and Christmas Day. Amo lang na ang natabo. Bali, ang problema lang... Ito, generally peaceful game sa bilog ng Pilipinas. Ang isa lang ko, sir, damo accident, no? Amo lang aksidente, kaya tinapulululi na. Alito sa mga party, rin sa ilang mga ingkatuan ng mga events, and eventually, may aksidente kita. Actually, daw mo manaan na pasaka, ganyan sa ito nga crime volume sa bilog na ito nga tuig. Ang aksidente nga 24.76 sa something ng porsyento, sa something to do, ang 1,246 na ito, kumpay sa 900 plus lang sa ligay na tuig. Ang isa na ito ng factor nila is that ting nato ng nagtaas ang atong cases so sa natawag na traffic accident first place. Ang mga areas wherein nga mostly damo aksidente, amo ni mga streets and highways naton nga kagtapos under the presence of alcohol. Secondly, amo ni ang nagdamo ang mga tao nga nag-shift sa motorsiklo. Tugod mataas ang aton nga gasolina. Sa mga factor na itong ilang tao. And then, the celebration that most of the people under the presence of alcohol, which resulted mostly sa ilang pagpuli. Kaya nga itong oras na rin ilang tao, at 7 o'clock to 9 o'clock, amugin ang most likely na mga oras na tigpululi. Action Rex si Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sa NOCPO. Sa iban pang balita, subo-subo man na latabo sa ni isa ka senior citizen nga babae nga gapudupo din sa Konojulo Jogging Action Rex mismo nga may mata. Actually, senior citizen na siya, 72 years old. Ang biktima si Mirna Parol, residente sang Purok 4, Barangay Talubangi, ito sulad sang Kabangkalan. Pero tumandok din sa Kabarangay Fabrika sa sulad mismo sang Sagay. Ining si Parol ang biktima sa nagluntad ng aksidente, mga alas 5:30 ang taknas ng kagahon kahapon December 25 sa area mismo sang J.Y. Perez Street, sakop sang Barangay Talubangi, ito sulad sang Kabangkalan. Sunod diri kay Police Corporal Chucky Belbas, ang investigador sang Kabangkalan PNP, nga nagadulod
nagjaging ining si Parol Action Rex support ang tatlo niya kay banpang mga himata da mismo sa area sang Talubangi. Sang ining motorsiklo naman nga ito nga Yamaha Sniper 150, wala pa ni isang plate number, ginamanayo ni Algilo Colinco, lalaki ni siya 20 years old, estudyante ng Action Rex sa college, residente ni isang sitio Dabdab, Barangay Manalad sa Banas ng Ilog. Ang lain di kay wala pa ni isang driver's license kag wala man sang ORCR o kumiyara ano sa presentar, pero ti wala sa lisensya Action Rex. Pakadto ni siya sa Ilog, pabalik na siguro, nabungguan niya ining si Parol nga nagatabok sa may pedestrian lane kung sa dalan. Bangod siguro matasigdasig Action Rex sunod diri kay Belbes ang pagpadalagan sining driver nga si Colinco, maskog ang impact, nagkaangkon, nagtabog ining biktima, kaangkon din sa Action Rex ang pila sa iya nga ulo. May bantay ng mga gas-gas yung lawas kaya giningagaw pa ni sa Dallas sa Lorenzo Di Zayco District Hospital dala sa sunod sa Kabangkalan para sa pagbulong apang ni siyang ginbawian sang kabuhi kag gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Jamal Porteo ang attending physician Action Rex. Ang badri ni Belbes, nakaistoryanan naman ang pamilya sa magtimbang nga bahin, may arigluanay nga matabo, rason kun nga pagkalapos ng reglementary period, wala na na-file ang kaso, gin-release ining driver Action Rex nga si Colinco kaya siguro may ara na sang agreement sa magtimbang nga bahin Action Rex. Yan si Police Corporal Chucky Belbes, ang traffic investigator sang Kabangkalan PNP sa itong interview. Ito patay, Gen? Yes, sir. Hindi, sir. Pedestrian tong babae. Nabungguan siya sa motosiklo nga ginaman iyo sa aton nga suspect. Pakadto diin. So, imedya sa aga. Alay sa Kabangkalan City proper, travel ni sa Ilog ang suspect. Balik ko tani ning pedestrian ka, biktima. Oo. Nag-jogging nila ko naga gali po diya nga mga abyan. So, tatlo ni sila pabalik sa kuntani diri sa Talubangi, matabok sila sa dalan. Okay. Amo to na nabungguan yung biktima. Ang motor. Ano ang pilas ng victim, Sir Al? Sa ulo, ang findings ni doktor sa ulo, kay ang sa ato nakita, na-obserbahan naton sa ulo niya nga, katapos ang buko nga, dito nga parte siya sa ulo. Ang sir, ang driver sang motor, sir, kamusta siya, sir? Ang driver sa motor, sir, aton may ginaresto, within 18 hours ng planetary period, pero ginrelease siya natin because nga nag-istoryaman ang both party. Regarding sa settlement, mamita pa sila sa kung schedule sila. Okay. Action Rex si Police Corporal Chucky Belbes, ang traffic investigator sang Kabangkalan PNP. Karon may bago na nagsulodo sa Pascual Action Rex may nilokpan gid. May first recorded ng firecracker-related incident sa Negros Occidental. Ginpadala sa aton information ni Police na tanang Catalogo, guro na monitor, guro sinog to Action Rex bao nagkara ginigurong tuo nga kamot sining biktima ining kaso sa may bago na tabo amo ning pinakauna nga firecracker related incident sa Bago City sa Negros Occidental ikaduha sa probinsya sa Western Visayas Action Rex. Ang detalye sini karon kay pagid nga mga report bantayan sa Pilaman kaman news sa public affairs program sa Action Radio Bacolod. Balik gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo Aksyon Jan Diaz una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid Aksyon na Jan Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard,
When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa, 2 ang aton oras, standby aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO no Baklas Dashboard, car aircon cleaning,
Ikot ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan tanang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO, 3 ka Major, 13 ka Kapitan, kag 2 ka Lieutenant, no? Ang na-promote sa Bacolod City Police Office ining bulan sang Disyembre. Congratulations mga sirs! Yari ang countdown sang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! Merry Christmas! Ah, yes! Ayun, di Purma! Advance Happy New Year for you, no? Ina yan, no? Sigurado na yan. Ang New Year. New Year, sigurado na hindi na makuha na. Correct ka? Malabutan. Oo. Ay, the zone New Year na sa Sabado eh. Oo, no? Kadasig. no? Domingo ang New Year. Domingo ang New Year. Bali, Domingo na sa sangkagahon na. Okay. Oo. Way ka na battery na? Ara. Abi ko kung may way ka na. Ara na kay damo to subong. Damo sang? Kwarta. Ay, perte. Ngagaw ka mo ta. Boy, ngagaw. Ngagaw daw wala ka pa Paskwa, pwede pa, no? Dobiding ba? Dobiding. Ang way ka pangatag na nga tiplano pa, no? Ayun, di Purma! Parang tiplano pa. Paskwa man subungan, no? Paskwa man subungan. Oo, bisan pamaskwa na lang na. Dapat tayong magbigaya, no? Magbigaya. Tagalog ba? Ayun, di Purma! Wala bigyan. Ang mayroon, wag na bigyan. Correct ka. Correct na yan. Kay Sir Joseph Chowada, Merry Christmas, sir. Nagbigay na yan. Nagbigay na yan. Ayun, di Purma! Kay Kapitan Chad Feria, kay Kagawad Jofred Zapanta, Merry Christmas. Nagbigay na yan. Okay. Nasa tamang Ayun, di Purma! Luga kakibot ko sino pagitang lawagon ko, di ba? Si Vice Mayor Tubla? Si Vice Mayor Edgar Pagayunan sang Banwa sa Manapla. Thank you gida sa gift giving namon tubla sa Barangay Purisima Bla. Nagatag siya? Oo eh. Wa siya sa akon? Why na? Ayun, di Purma! Actually, ara pa sa hospital mo. Ay, galing ka. Sino ba ito isa ka Vice Mayor? Ganit tamiyaw mo? Si Vice Mayor man. Dito Magalion? Si Ayan Villaflor. Vice Mayor Ayan Villaflor. Vice Mayor Ayan Villaflor, no? Wala pa yan. Wala pa. Ayun, di Purma! Si Ala Navales? Arisa? Dali lang, nanuntik siya ni sa ako, man. Wala yan. Birthday ako no sa... Saan birthday ni man? Sang subong nga adlaw? Ito ay man tayo lalapos yung natin. Kay... Amuni ko nung adlaw nga... Inog hatag ya? Correct ka. Ati, subong di dya stay at home lang pre-rex, ga-relax kay birthday ko, December 26, 5 minutes after Christmas. Mula ni Minsaya, way, gid sa nagamba na. Abi ko mapadala. Ayun, di Purma! Abi ko kung may kalamay ka ba, pre? May kalamay, kung work-clock pa. Mga dugsing-dugsing lang ning amon niya. Ang tirada. Ay, kay Sanibo, kay Toto Sani Rosada? Oo. Merry Christmas to sa iyo, Merry Christmas, Toto Saniboy. Kag kay Vice Gob, Jeffrey Ferrerman. Yes, Sino pa? Bogig Hamo. Ayun, di Purma! Kay Isem Nona. Mo na ng tirada, no? Iway ka na daw, Timpo. Gani man. Sige, Thank you, Gid. Thank you, Gid. Hindi, pero ako tayo kay Antes ang Gayuan, no? Sige. Action Rex, congratulations sa mga gin-promote, balikin sini ka mga police commission officer ng BCPO nga gin-promote effective December 12 ang ilang sini nga effectivity sa ilang sini nga promotion. Ang tatlo nga gin-promote sa pagka-major, amo ni Sanday Police Major Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7. Police Major John Christopher Masangkay, hepe sa Police Station number 5.
Police Major Armelin Vargas, Jefe sa Police Station number 3. Ari naman Action Rex ang 13 kagin promote sa ranggong nga kapitan. Una si Police Captain Francisco Di Pasukat, Deputy Police Chief sa Police Station number 1. Police Captain Junito Pastrana, ang OIC Station Commander sa Police Station number 2. Police Captain Edward Bolivar, Deputy Police Chief sa Police Station number 3. Police Captain Gricky Cayaw, Deputy Police Chief sa Police Station number 4. Police Captain Melvin Mercado, Deputy Police Chief sa Police Station number 5. Police Captain Dax Santillan, Station Commander sa Police Station number 6. Police Captain Andy Opalia, Deputy Police Chief sa Police Station 6. Police Captain Michael Toburan, Deputy Police Chief sa Police Station number 10. Si Police Captain Hazel Orofil, ang Assistant Chief City Administrative Resource Management Unit. Police Captain Lilani Laguting, OIC Human Resource Doctrine and Development sa BCPO. Ika-11, Police Captain Christine Serbo, Assistant Chief City Intelligence Detective and Management Unit. Ika-13, Police Captain Lani Diriada, Assistant Chief City Police Strategy Management Unit. Ika-13, si Police Captain Portia Niliosan, ang OIC Chief sang WCPD sang BCPO Action Rex. Tamunin ta 13 ka mga kapitan naging promote, samtang ang duwa ka mga lieutenant naging promote, amo si Police Lieutenant Santiago Gaitan, assist po sang BCPO, kag si Police Lieutenant Jose Rolio sang Mobile Patrol Unit, tanan sang BCPO. Congratulations sa aton nga mga personnel sang Bacolod City Police Office. Sabi na kunong manami nga Paskwa para sa ila, kag bilang bilang New Year man nga selebrasyon na. Paduruduguan nila ini Action Rex, no? And you are invited anytime. Ayos ah. Sige, Action Rex, report ka sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Rex pagpalaga report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO sa pagpanumbalikta out of town reports kwa unta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ng mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga, kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas.
Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ilang komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ug vitamin sa mga bata mo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagapasalamat din sa LTO nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagapasalamat gid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Standbayan ay aksyon na Nelson Patino, balita gikan dira sa Northern Negros sa Banwasang Calatrava kadtuan na dugay-dugay, no? Pero may tisianay kulang balang imo sining galawas ang tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Malakay Finance Corporation anay, no? Nagkinanglan kabla house and lot property or land titulon, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan kadtulang sa Malakay Finance Corporation, no? Ang Malakay Finance Corporation yara lang namtang sa may Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawaga sa
aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava, isa ka personahon nagsungkas ang iarmas lutang sa kapulisan sa among banwa. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex sa kadungan sa selebrasyon sang Pasko, isa ka persona nagsungkas ang yasin armas lutang sa kaya Police Corporal Marjon Salvas ang Calatrava PNP kahapon nga adlaw alas 10 ang aga. Ang pagsungka Action Rex ang armas lutang ang kabahin sa programa sang kapulisan sa Negros Occidental Provincial Police Office Armas Baylo Bugas. Ginsungka ni Bibis Arrogante, 53 anyos, ang Barangay Suba, Banwa sang Calatrava ang iya sinisulpak sa kapulisan kabaylo sa Bugas. Sa ibang nga balita, Action Rex naka-alerto sa karon ang Tubuso Calatrava sa naunang distrito sa Negros Occidental matapos nga ang nasambit nga Banwa ang era sa high risk level sa insurgency kasunod sa pagsunog sa mga ginaliga rebelde nga grupo sa 3 ka mga SKW truck ni Tim Balesteros kay nasang kagahon sa Barangay San Isidro, Banwa sang Tubuso. Madungduman sang tinalikdan na simana Action Rex gin ako sa mga communist terrorist group ang pagsunog sa 2 ka SKW truck na mismo ginapanagyahan ni Balesteros sa Barangay Tabunak sa nasambit nga Banwa. Report gikan diri sa naunang distrito sang Negros Occidental. Ka-Aksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat kid Aksyon Nelson Patinio. Sa Banwa naman sang Isabela, si Aksyon Vidya Pasible naka full alert status sa kasunod sa anibersaryo sang CPP. Kapulisan may panugyan sa publiko. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Vidya Pasible gikan sa Banwa sang Isabela. Aksyon Vidya. Action Rex nagka-full alert status ang bugos nga pwersa sang Isabela PNP bilang kamahin sang ilang sini nga pagbantay kadungan sa anibersaryo sang Communist Party of the Philippines o kon CPP. Suno sa kay Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP, nagpapanaog sang direktiba ang mataas nga pamunuan sang PNP sa ilang nga istasyon agud nga pasangkaron pa ang ilang nga ginapatuman nga security measures. Ginpahayag man ni Balinario nga iyaman nga ginapahanumduman ang tanan nga personal sa Isabela PNP nga magpangaman agud nga hindi sila mangin biktima sa anuman nga sahi isang pagpangatake sa mga makawala nga grupo. Na-identify naman sa kapulisan ang location sa pilat ka mga heavy equipment sang mga otoridad agud nga makandakan nila sang police visibility. Dugang padre ni Balinario, padayon ng ilang nga koordinasyon sa 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army. Bangod siya ni ang yara sa nabukid nga bahin sang Isabela kag may 7 naman ka mga barangay nga gindeklara sang militar bilang peace and ready for further development. Ginbuyag-yag man ni Balinario nga so far wala sila sa may na-monitor nga presensya sang mga rebelde. Apisar sa ni Action Rex, suno sa kay Balinario, wala sila nagapakampante kag padayon ng inasini nga pag-monitor. Yari si Police Lieutenant Dante Balinario sa aton sini nga interview. Yes sir, subong ika-celebrate sila sa ilang ika-54th anniversary. That is why ang atong higher office nagpadagdag na sa directives to intensify our security measures against atrocities of as perpetrated by CTG. So ang ating personnel, ginaremind na sila sa ilang personal security, especially during police response, during sa off-duty nila, kahit mangin possible soft target sila. So ginaremind na kita sila, tapos nag-coordinate
atong nga mga counterparts from EEP, SAP, another friendly process nga ready na sa IOR na mo para sa timely report sa intelligence, at least ma-preempt ang ilang mga mga atrocities. I-remind naman sila sa personnel mga in-aware man sa ilang bit-at sa taktik nila na hindi mo na usually ginahimo nila to. Tapos kinamonitor naman na yung ilang mga possible rallies. Balita nagikan sa Banwasang Isabela. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon, Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you. Salamat kina Aksyon na VJ Apasible, live extension na This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, malaki pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ito po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Buhay, ito ang aksyon! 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 Radyo! Evergreen Herbal Capsule na kita para sa may mga constipation. Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Everyang Capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa
ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na digin sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo. Tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Alang-alang na ta sa Tiyempo, diri sa ito sining pangalagad, standby na sa This Is My Life, sunod na sa diri ginamang madugay upod kay Aksyon, Walma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sining Aksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong, maayong hapon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati.